Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na parasan sa inyong Marilong Action Radio Philippines Standard Time alas 10:02 sa liwat mayong gabi. Karong adlaw, Mother's Day. Today is payday. Miyerkules, petsa 15. Oy, pulo na lang kadlaw ha. Ang nabilin, Pasko na. May nabilin pa kitang bali pila, 17 dias. Welcome sa 2022. Goodbye sa 2021. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat na banaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga porsa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa maduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabanag sa police blotter entry, aton sa nikapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sinimata kagdulungan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 2. Aton sining Crossfield Patrol nagalibot na. Ato naman liwat kabantayan kagimusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon, buylog nato na puwersa, Aksyon Idinamoso. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahong. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago.
Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Ang aton mga pagbantay sa mga updates sa Balita Nasyonal, Balita International. Breaking news, flash report, update sa COVID-19. Kinatutukan ni Aksyon ang Defensor. Of course, ang aton sining mga technical partner. Diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by King. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labiling 56 minutos nga pagpangaragad sang inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Atong nga po nga pagtutok sang Bagyo Odette. Monitor lang kamo diri sa Aksyon Radio Bacolod. Alin kay nasang aga, sang hapon hasta sini gabi, nasipad-sipad na sang ato sini makaupdanan ang dalagan sa lakat sang panahon sining bagyo nga si Odette. Yang forecast niya sa pag-asa, posible sa Webes ang gabi, dito siya mamasyal sa Cebu. Pag Biyernes ang kagahon, diri naman siya sa Bacolod. So, aloligmat lang kita ha. Ayaw lang maghatag kumpiyansa. Kabudlay. Nabinagid sa mga naga-istar sa pangigaron sang baybayon, naga-istar sa higad sang mga suba, mga balay nga ara naga-istar sa kilid sa mga pangpang kag pilas. Extra na gid nga paghalong ha. Landslide baha ang aton diri bantayan. Mabulo-baskog ang hangin. Dala sining bagyo nga si Odette. That's why ang tanan nga kinanglanon kung oras ang bagyo, ihanda na mas temprano pa. Aton nga mga concerned agencies sa sining bagyo, halos na alerto na. Sabi na gid ang aton pila ka mga mayors sa mga banwa kag syudad sa mga lugar nga bisitahan sining bagyo nga si Odette. May mga tropical cyclone wind signal na nagipapanaog sa pila ka mga area sang Visayas, including na ang Bacolod ug Negros Occidental. Ari kita sa tropical cyclone wind signal number 1. Para na kay off and on lang ang ulan, kag hindi tabagid man mabatsagan ang dupoy-dupoy kag pagmulumadlos sang hangin. Tutok lang kamo diri ha, sa Aksyon Radio Bacolod. Ayaw magkalipat, i-check pa mo ang amo diri nga Facebook page sa mga updates, specialmente sa lakat sang panahon. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:07 na. Standby na sa report sa aton siling patrol 2 with aksyon. Eden Aboso. Ginatamyaton nila ang mga kapulisan sa Police Station number 2 sa idalom ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Ara sila nagapatrolya. Upod naton karong gabi sa patrol sa station number 2 si Police Corporal Melvin Capasyon kag si Police Staff Sergeant Mulato, ara man si Police Master Sergeant Valeros. Congratulations sa inyo. Ara sila kanong standby na sa may corner sang Lagoon. Ga solusid-in kag nagatiid-tiid. Alin na sa kay ano ni si Sir Salvacion, Police Staff Sergeant na ni Salvacion. Arada sa po ng mga ka-berks tada sa Police Station number 2. Si John Cordoba
Alan Navales, mga Patdan Boys, monitor na sa ato. Si Lourdes Libuon kang si Alfreda Libuon, nagapaurok-urok gid sila ni Belly Malakad, monitor man na. Alin kay Mitring, kay Maylin Yusala, sang Punta Balas, Barangay Panokoy, ang Panamyaw. Korporal pa lang si Sir Salvacion, no? Kaya ginapromote na ka. Ayos. Check na ito sa Liga Patrol 2. With action, Eden Amoso, sitwasyon na sa Metro Bacolod sa dalagan sa panahon. Kaya tisubong libot-libot na sila. Upod kay action papang Nixon Tahom. Ikabay pa nga mangin mayo lang ang dalagan sang panahon. Pero mo na siling ko, di lang magsalig. Ulo aligmat kita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action na din, may gabi. Good evening, Actionary! Kagsatanan natin nga mag-action! Nabawari na, nagapulo pa batag na ang ula. Rina, doon nagatulo-talitin na subong Action Eric. Kagina doon medyo damol, tapos subong doon nagtulo-talitin naman. Ang iba win-win. Ang iba nagapakabuyo nga suduhan niya waswas mo parang buwas wala na nagpapagiging kulong daan sa laganan. Na pagiging kulong daan kung bago kasi nasibok ko kung balat ay magkataw-lupaw naman. Amo naman ang budlay dira ay kinanlan taman pa pahuway. Kabudlay nga nagsigi ka ko ulo aligmak dira. Pero dapat amo gina ulo aligmak gi dapat. Kay man ari daan si Bagyo Odette amo ning ginapreparahan man sang tanan pero kay na amo ning ginasulog-sulog sa iban nga ay wala ni guro kay sige pang init kay na pero bas ugang hangin. Pagkahapon nagdulom-dulom na pero makanay-kanay ng huyok sang hangin. Pero tisubong nagatulo-talit na wala kita kabalo kung ano kamusta itong pagbadlo sa tunga sang padagatan. Pero dili sa ato niya daw okay pamanti kabay pa. Ati, may-ari matadikan laon na actioneric mo ba sa iba na tani na magbunggo ta siya. Damo na di bungguan actually antes na magtupa sa aton mabuhin-buhinan per saya may kanlaon ta, may gimarasta. Damo sa actually bukid nga bungguan antes siya makadto di sa aton. So medyo may nahina na guro. Yes, kabay pa. Kag hindi imposible ko dance ang pagpangamuyo. Hindi imposible nga madula. Ay, ang isa sa mga kaluluoy, subong actionary, ka mga na-standard sa court. Yes. Sindihan pa na sila, especially kung hindi sila taga Bacolod, or di sila taga Iloilo, kung managpuli, o managpuli dito siya. Paano naman sila nakaon, sila dapat mo 3 times a day. Ang ila tulugan, ang ila CR, ang ila paligo, mga necessities bala. Siya mo ng kabudlay. Kabay pa, buwas, sa early morning, may update na kita. Actually, subong alas 11, may ara na mo. Pero halin, alas 11 sang aga kaina, amo gito mo na una nga pagbatak sang signal number 1 diri sa Negros Occidental. Basta automatic na duwak sa mga pamangkot basta signal number 1 automatic, wala sang biyahe, ang roro, ang pasrap, ilabi na wala ginapanugutan na magpalawod pa ang mga magagmay nga sakayan pandagat. Kaya kung mag-capsize dira, kung matumba, magkulog, tungod man sa pagbatlo sang bangod sa hangin, kag kung ano dira nga mga waves bala, mga dalag ko nga waves sa generic na mag-ido, ikabudlay naman. Kaya ikabuhi naman dayon ang pulo pangitaon ng Search and Rescue Operation. Okay, panakong search and rescue, pinlaw ay niyang search and retrieval, no? Kaya silingon, bangkay na pangita, gina-retrieve. Pero kabay pa, hindi lang kita maglambot sa mga sitwasyon. That's why, yung aton, sininga mga
taga Philippine Coast Guard, ang iban sininaton ng mga bantay dagat, kagang iban pa dira dala naton sini nga kapulisan nagpadayon sa paghinunanon, pagsinakol para maano gid nila, ma-perfect kumbaga kung mayara sang kinanlan ng mga operation na kinanlan. Kag naghimo naman sang sika nga aton sini nga mga alkalde sang syudad kag Banwa may sila na kaya nagpapanahog sang mando suspension sang opisina sang klase abideratan sang iban pa nga government officer sa ila. Sa nakita ko kay na ang syudad ng Carlos nagpa-stop na ang Banwa sang La Castellana, ang syudad sang Victoria. Pag ang iba nagamamat naman issue sang executive order mandating action Eric no nga mga empleyado wala lang nanay sa trabaho para makamonitor man kagbantay sa panahon upod sila pamilya kay kabudlay practice ang pag-umpisa bala sang baha amo para pagpapauli sa mga empleyado kita mabtan sang baha mabudlayan pa magpauli etc. Pero amo lang ning balantayan taman subong amo gining bagyo especially nga diri man sa palibot sa syudad sang Bacolod may pipila pa sa mga lugar nga jutay gamay bala nga tulo sang ulan ang San Eric nagabaha dayon. Ang iban gid pa kayo na mga drainage system ni God pero we don't know how this will work naman kay kumbaga una naman ni dayon nga pagbaha kung tabuan ang San Eric pero wala tayo nagapangabay nga magbaha. In kaso por kaso lang bala. That's why nga ang mga taga-IPM ganiyo nagahinyagaw man di kita ta ginapangkolekta nga daan ang basura nga natipon sa bilog man ni adlaw especially diri sa bahin sa downtown area para mag-ulan-ulan hindi na mag-laptop pa manginrason pa nga mag-plug dira ang mga drainage naton kag mga lulutsan sang tubig kag pangabay lang sa aton sining otoridad sa aton sining mga pumuluyo mga residente hindi magpataka haboy sang basura ay labi na subong nga ululan kay mabalik mo na yapon sa aton. Kita man na yapon masuffer especially pagbaha-baha. 16 minutos sa generic nagaligad ang alas 10, dugay-dugay, curfew na alas 11, pero ang iban kagina mga employer yun pa daw na papauli ang ila sa mga empleyado para ma-update sa madamoy na ulan o kung pagbagyo-bagyo sa dalan. Niyaraman kita mga action, nakita kagina, Mother's Day daan sa buong 15. May nag-abot ng sweldo. May iba nakabaton sa 13th month. Pero nagkadto sa mall, sa mga supermarket, wala ginbakal sang regalo, kundi ginbakal sang ila sining mga preparasyon sa bagyo. Ang iban mga dilata, ang iban mga tinapay, para wala sang gutom bala. Sa try sa una, generic mga nakabahaan din sa una namon nga balay. Di kung kuhan kayo, kung wala ka nakaprepara pagkaon, at ikaluloy, kagid kay hindi ka man mahabuyan sang sang tinapa ni sang imo, sinitupad balay, karon buklan ka. Pag magutman man sila, kuya, pag manila sa imo tanan ng ila sa mga stock. Sa tanan niya oras kung may chance, kag may kwarta, stock ka pagkaon, kay muna sa mga kuanbala, mga tip na bala dapat may separate kada nga tupperware nga kung may mag-ulan man gid, magbagyo, magbaha, maglinog. May ara ka preparado ko tupperware isa ka bisbit. Okay, solve na bisan ang 3 or 4 sa adlaw lang ang kaon sa inyo nga pamilya. Ulay mas lang sa atin sininga action kagamatamat na pauli subong nga do bisan alas 11 ang curfew generic na curfew naman. Kaya nagpahingaga naman po uling aton sa action. Example lang nila sa may tubang sang San Sebastian Cathedral na bukas sa gihapon ng mga kiosko dira. Kag nagpamangkot kita galakina go. Pertigationary kaya ang gamay sa nga estante ang per block. I mean, by 5,000 ang ila sining renta 1 month. Kaya may istorya to 3 ka block ang iyang ginkwa. So, kung sakto makon mat, 75,000 ang inyong ginabayran. Umpisa December 6 to January 6, mo lang na, talagang baligyan, ito nila, tulo-paray naman sila tanan, palariho naman sila baligya. Sisultihan ka na lang kung ang customer, dirasi mo mapundo, kag magbakal. Di ba la? Pero habal ni Madam to, taga Iligan City, to si Madam mo sa Mindanao. Kung malagpatan man sa auctionery, makabawi-bawi man sila.
75,000, gamay lang yun yung ila sila ginansya. Pero kahit yung servisyo mo, ginapaabot nila na samtang naghihilap itong Christmas, madamo ang ila sila nga benta. Kaya ang iba nakabato na sa Christmas, kabalo naman ka sa mga Pinoy, bisan gamay lang yung kwarta, bisan barato lang ang regalo, basta makahatag lang. Kay Christmas is a season of giving, malipay ng sananasyonere. Mas nami ko mo ang gahatag dito sa nagabaton. Pero sa aton niya, ang iman na nagabaton ta, para may hatag ta. Sharing the blessing ang mga sananasyonere. Kaya ang iba natin, sa nagapuro na yun na, nagapulo patuyo na, nagapamati diri sa Action Night Patrol. Kaluluoy lang yung mention ta, kaluluoy lang yung Diliak Generic ang nagabantay kaya sa dalong tada sa Corazon Lepin. Kung makita mo da, may nag-plastar na yasang folding bed. Dira na sila nagano, susubong nag-ulan-ulan pa daan. Ma-imagine mo nga nagapundo da sila sa nagapaulan, nagapangrobot sa habol, kulat, kag nagalaba man ng liog, kung kapusta na sila pasyente sa sulod, sa pagkakaagaho naman, start naman linya sa mga pasyente dira sa outpatient. Pero ito sabay pa, matapos ginitanan Action Eric. Ngayong gabi, danay kay Sir Rizaldo Tapalya. Sir Rizaldo, gapamati, hindi sana nas 20 na. Sir, hindi ka na magpulaw ha, tapos na yung patrol, tulog ka na para kabugtaw ka na alas 4 ulit. Good evening man, of course, kay Baby Jeriana. Baby Jeriana, good evening, mabugtaw pa si Baby Jeriana. Upod man kay Sir Art at kay Ma'am Jonah Dira. Madamo, gid niya salamat sa pagpamati kay sa taranakon ng mga ka-aksyon. Merry Christmas, ang Gcash galing natin Eden, 0915. Joke lang labit na lang manang generic, no? Ay, daw buwan sa kagahon, nagaloy maumpisa ang simbang gabi, no? Yes. December 16 na ang aton siniwang kapulisan, nag-interview kagapon si Sir Liada Gali, may ara na sang Police Assistance Desk sa kada simbahan Katolika. Mga station commanders na nang bahala. Sabay pa nga ang mga masimba gid ha. Hindi kayo matabo sa nobyo kung sa nobya. Kaya dapat ihatag ka na iya nga oras sa Ginoo ma. Tugtog na sa adlaw mismo sang Pasko. Thank you so much sa tanan nga nagapamati, of course, dili ka to sa dugang nato nga balita. Basta yan na lang karon sa pagbalik report sa Action Night Patrol. Observation report halin sa patrol at sa Ginaboso, mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas, labutot. Balikan tayo si Action Eden Abuso, no? Sa talispos-pusa na to, no? Sa iya sining report, ka doon utod pa ang iya sining extra, no? Action Eden? Hindi ako pa extra na kalapa. Sa liwasay sa observation report, sa sa patrol action Ginaboso, mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat din, Action Eden Abuso. There you have it. Sitwasyon sa Bacolod, balikan tanang karon sa Action Eden. Sa balik niya sining pagpanganagad. Ang gabi din na sa kay Fernandez L. Eric. Maman kay Evelyn Nipomuceno, kay Vincent Tabelino, dira sa Mandalagan. Jinky Jalagdon, tamyan lang si B-Boy Villasor, Starmayo and family, sa mga pamilya dira sa Pandanon, DSB, kinatamyo ka mo ni Inday, Jinky Jalagdon. Mr. and Mrs. Sir Frankie Alojado, mga taga Morsha Police Station, taga-monitor gisato, no? Salamat kidira kay Sir Frankie Alvado, kag mga kapolisan dira sa Banuasang Morsha. Tears Vergara Sancho, sa kay May Analisbo, sa kay John Kent Gonzales, Andy Britannia, uy, Toto Mark Gabriel sa langgaga monitor pagli amuni uraso. Ibon-ibot Sir San Germany, kay Martin Aliling da. Sa kay Jenny Oseser, Mr. Mrs. Pablito Benedicto, dira sa Barangay Minasipalay, Glenn Talvesda, may gabi gid, Toto Jerry Box Pama, may gabi,
Bumpy Berman, kay Rochelle Paul Hencio Susana. Adfi Caceres, kay Kirby Federis. Tabibi Severino da, may gabigid ha. Kay Mark Montelibano, kag paring kinamang sagay sang Tokyo, Japan. Si Studier Alcazar Renda, may gabi. Uy, si Police Lieutenant Arlene Torrendo, no? Udi Negro Sumbonga, monitor gid siya. Sila ni Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Si Teresita Yung, kag si Mila Milyara sa pool. Dara sa may Sunflower, Tangob. Madam Star Mayo, good morning. Kay Payungayong Rinan, check attendance lang. Salamat gida. Maranda nga pagpaurok-urok. Kay Inday Blasa, dara man siya. Sige, check na mga report na. Gikas at mga correspondent, si Vincent Tabalino. Ramano, Vincent Tabalino. Anong report na ni Aksyon Roger Goteb? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Si Mirali Guadalupe Loplop ga monitor mano sila ni Nonoy Manggubat sang Rovilio Taxi. Aksyon Roger, kamusta ang Chimpo des Cadiz? May gabi? Yes, actually, Rick, may gabi kan sa aton sila mga aksyon, may gabi man. Ang tempo karon medyo why pagid man aksyon, Eric, daw ready pa maging mo batyagan na. Pero pupungat ako siyang hangin. Actually, amo di ba mga bago, nga mga gintanom, o kung okay naman tani. Hindi ba lang mga naluwit tani kawag siniman, yung palmable na sa pagtagpo, gani. Nga naga pa namin siya ang Cadiz Park, isubong din pang bantingan daw kung yun pang butangan na sa kawayan aksyoneres na tukod. Sabagay, bakod na nakaikalugay na na mo, pero ang dimando ni Mayor sa mga barinis ka, hindi ko mapasabi. Paniguro na lang, din pagbutangan sa tukod niya kawayan. Daw ba siya bali niya, siya bala masumba, bisan din man siya sa direksyon, bulya na ako sa aking aksyoneres ka. Of course, nakita na doon sinigagabi nga ang amon rin nga DRI mo, pero kaya gabang usod sa mga sangasang kahoy, mayara siya din. So nga daw singit, pero sinjo na. Okay. Nga gamay lang, nga munang naglalagari isang kahoy. Mauti, high-tech na ibang bunga, no? Kasi madalas high-tech show yung dako, yung bunga, basta pa mga sangasang kahoy nga luy-luy kaya nalantaw kasi bakit tapos makakasma na kag magigo pa sa panimalari tapos na ginahipo pero sa amon rin nga JRR operational. Okay. Na-interview mo na ito kay na kung ito ginano na ito kay na si board member ng businessan kasi ginawa lang sa buwas kung nalugit man ang sitwasyon bakit kung madeklarar ang mayor ng forced evacuation. Pero talaga depende pa niya kay bangod man nga ginanad tao nga tungod sa tanako sa radios balasang bagyo na ang ara lang sa lapit lang sa aton nga base maglalaki ka na siya yung sang yasing hangin kasi malapan man siya so may ilan ka mga ginaprepara naman ang amon direct nga DRRMO. Kag of course, aragin na sa aton niya ng mga bumunuyo aksyoneres na ang aton pinagig sa ma-participate o kung ma-contribute sinin. Number one, ang pangamuyo na malusaw lang kasi pangamuyo may tako ginaya nga factor. Kag ikadua, ang mag-cooperar sa mga ika-implement ng atong gobyerno para sa aton nga safety. Daw kung may aragani nga forced evacuation, so bayaan na kung ano kasi makita mga gamit sa kung ano pata. Mga sapatan makita lang kung kabuhi mo dulay budlay na pangitaon isa lang kabuhi ka kagang amo dito ay nasa DepEd dito para naman ang mga eskwelahan para sa evacuation para mag-evacuation center
ang hapon diri nga city engineering office preparado naman ang mga truck na pastar lang sa ready lang ibla ko kaso sa derecha. Ang DWD may basan sa mga food packs na pasa kay Mayor Salvador Bading Escalante at huwag nga makaayuda just in case man natin may ara mga evacuation. Huwag man natin pa kayo pero mas mayo na may ara preparasyon. Okay man sila nga ibante. Amo na, yung bagyo, mag-quality daw, kita mismo daw ang ato pag-higo daw, may bagyo na din. Huwag mo na yung kaso kung di mo kita magtupa. Ang importante niya, nasa-preparar kita kaya ang bagyo, sinalan niya ma-preparahan kaya pwede ma-preparahan. Correct. So, di natin niya mag-abot pag-tip ko nga nagpo na taas ng tubig baha, nagkarapugday ng imo na nga mga balay nga way mo ginbatingan sa kaway pa. Hindi mo lang kung hindi magkita yung magtupa ang hangin mabaso, masinidayot sila nga nabi kaya nga sa gobyerno ko, berasting. Pero kung halimbawa sa iguon kaya, anong masilis mo naman sila? Mula sinalanon ka nga mag-copyright sa ito sila nga gobyerno ang direct. Sana na nga dari sa norte nga ba sa probinsya kasi may ara naman nga di ba manaog ang gobernador mo nga red alert, heightened alert status kita. When it comes sa bagyo, ang di pa manaog ni Gobernador Bonglason. Sa mga marala ang sundon guidelines para nga makaimo ang sinirek siyang tawag nga printed measure sa itong silinga mga puluyo po na nga itong silinga ara sa CDRRMO. Sa mga balita lahat na sinirek isa ka persona diri kidakop kay maniga pamahog siya. Magipahog siya sinirek lang isa mga tao niya kusar siya. Kaya na ginawa siya gipal niya magipahog siya silinga ala raswang at yung muli, nakasuhan siya. Pamahog, grip-grip ang kaso. Actually, grabe mo na yung grip-grip kali, no? Ala, 5:45 na sa hapon, hapon yun nakop ini siya. By virtue of warrant of arrest and suspect, kilala kay Wilfredo Calario, Baron, 56 años de edad. Sa ginisa, residente sa Surungkaan, sa barangay Sinampaan, sinasagsabi sa report niya. Iserbihan siya sa warrant of arrest sanday police executive master sergeant executive master sergeant Albert ukon Robert kaga Romar Biloso ukon Albert Biloso kaga Romar Biloso ang police assess warrant session bagong start kaso against pagnaok ang pangyawaran sa mga pagnaok sa korte konfirmado ni Honorable Judge Joan Francis ng NTCC ang kaso nga tribret. So, bakit sinete ginapanugutan sa korte nga magkapiansa sa isa kalibo ka pesos para sa iyang temporaryong hilwayan. At ang hiyatin siya kaso nakapit sa Oktobre 19, 2017 pa. So, mga more or less, mga 4 tuwing na ginakop siya sa mga katapo, mga kapulisan dari sa may siyudad sa Sandrista. Sa siyudad ng Escalante, may ginakop man na wanted person sa report ng kaso sila falsification of public document. Pangini sa galimag, mo sa pag-iwat sa mga dokumento, magpang-imo sa pinunto. Ini violation sa revised penal code article 171 sa alas 4 sa hapon, kahapon, ginakop siya sa may purok, mga bebiyon sa barangay Balsawak sa dating Escalante. Si Romel Matlakat, Ilopet, 35 años de edad sa mga lugar sa sinupa sa report nga hindi siya ang may kaso sa falsification of public document. Kaya siya ang disinado karoon sa bahin sang Sabit o konsang Escalante City PNP Action Erecta. So, para naman nga sa manulong ka report, samtang ka monitor kita direktang
Bulyaga ni Udet. Damo man ka sulod ba sa ato nga mga informasyon na rin sa DRR mo basi kung buwas aga si ma-consolidation ni sabay tayo sila magsaka actually ang tubig sa amon diri nga mga kasumaan. Anyway, kung bakit man dyan mo kung naulan, huwag man nagasaka ang tubig at sunera siya. Gani. Natagyaw talaga po sa Madali Diaz, kasi Mr. Jordan Diaz, sa mga pamasi sa aton. Subog man to Albis Poy, ulan kay mami niya, si Councilor Bambupoy, nagpamatik na gabi, sa Parokok sila, kaya mo manat na siya ni John Ray Maggubat, kay Nonggol po Manigos, nagpamatik, nagman kay Toto Jewel, kay Inday Iba, Takuko. Si Mikota galing Republika ko maabot ako na sa Pictan Susong. Okay. Hindi daw ga plano to siya magkita na ko kami. Kaya din ta pwede magkita. Dyan ay kahanotod ang linya ni Action na Roger Gutib, no? Balikan ta siya kay Shadow ka tugnaw sa sitwasyon mo na ko siya nagkakautod ang iya sining kwan si Dr. Roger, please come back. Yes, amo to nga sila ko sa iya linya hindi ka magkita na hindi ko bulo ka hindi ko ganito siya nga mag-mix sa ibang nga lugar daw ko sa dindin lang hindi ko sa Acacia Hotel kita makita na daw ganuda to siya pero bakit sumakita na kami ba sa amigo taga ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Mas sabi na lang, nagporok-porok mo siya ko sa Senate Patrol. Kabupan sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang Police Station 7 at nagpapamati, masato na sinerek sila nga kami nagporok-porok pa siya. Kamay ato doon mga report, balita, informasyon. Taton mga ka-aksyon, sa diin man kamo sa Pinas, lambuton ka sang amon pagbalita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ni Aksyon Roger Gutib report, sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Roger Gutib. There you have it, live report kikan sa area sang Cadiz, Escalante, Kagsagay. Sa Ilwanta, dugay ang Calatrava, Toboso, San Carlos Connection with Action ng Resort Pateño. May gabi dira kay Jan Arlosa. Tamiyayo lang ang Puto Taytay Ram UGBI Guardians. Mr. and Mrs. Jodel Calves Pamposada, may gabi igid. Sa kay Jo Marie Calizo Gomez, mayong gabi. Sa kay Migo Taroni Gordon, Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi. Kay Rowena Castillo de la Cruz da, mayong gabi man ha. Kay Rizalyn Talion Cabrillos. Pa-check attendance lang siya. Migo Konobi de los Santos, Araman, no? Mga pamilya Iligan da sa Valladolid, si Inday Liling da, Day Cone del Frado da, mayong gabi gida. Jonathan Renaxi, kami ay lang pamilya Iscanera sa barangay Mailong, Bago City. Uy, sinday sina si Bilino, ara, taway na datawhay. Manjo Arnejo, kapaurok-urok, si Parilito, Tagalog, Manang Bet Tagalog, sa kay Juvea, Tagalog, kay Tibor, dara sa barangay Road Sumag, alina kay Victor J. Boy Tagalog, ang pagpanamyaw nga nagapaurok-urok man sa inyo palatuntunan. Salamat gid. Joanny Mel, ang gabi dira kay Joanny Mel para man siya pa-check attendance sa alin sa report ni Action Roger, palos sa report ni Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, musta na? Yes,
Aksyon na Eric, mayang gabi ka sa aton sini nga mga aksyon. Mga kaina, mga alas ating ko, tob-tob alas 6, nagpusdak ang ulan, pinsa namon gani, sige-sige na. Oo, te. Kay kusog mo, ti malapit kami daan di sa higad sang dagat. Okay. Ti mulo mamadlos ang, ang kadagatan kaina. Sumayo lang kay pag-abot sang alas 7, nang medyo unta siya sa subong. Kaga bago lang natapos man ang activities diri sa Banwa sang Calatrava kaga Banwa sang Tubuso. Kay man sa Tubuso may lights on bago lang natapos. Kaga diri sa Calatrava ang kasadyahan sa Pasko bago man lang natapos. Kaga wala sang ulan, medyo malinong, wala kagid sang hangin nga mabatyagan. Mo na blambal mo nga hindi lang ta magkampante kay base kung bumbahon ta bla kalit bla. Karos kagahon bla? Oo, mo na gani man kay pag-abot sa Yolanda sang una to kampante kayo. Dugay-dugay lang muratsada. Damo nagkalaapektuhan. Okay ang simpo, gainit-init pagani dugay-dugay lang laslason kamayo. So well anyway, ang aton sini nga mga kaigsuunan, aton sini nga mga kaaksyon sa siyudad sang San Carlos, nagpagwa kaina sang executive order si Mayor Renato Gustilo sa executive order number 257 nga buwas nga adlaw gindeklarara niya nga walay trabaho. Ang tanan nga mga empleyado nasyonal lokal dala na diri ang departamento sang edukasyon kaga kaina sa nang kasadyahan diri sa may Calatrava gin-announce man ni Mayor Marilyn Era nga buwas nga adlaw ipagwa yang executive order nga wala man sang trabaho buwas national kaga lokal diri sa may Banwa sang Calatrava. Kung gani ginaulat-ulat si Mayor Awoko akon pag ina-check kung sa iya lights on daw wala siya nakamit lang kung may trabaho buwas base buwas pa siguro magpagwa sa iya executive order. Well anyway, Action Eric gin patigayon ang isa ka emergency meeting may angot sa Tropical Storm Odette diri sa may Banwa sang Calatrava kaga ginmanduan kaina ni Mayor ang Philippine Coast Guard nga bantayan ang kadagatan kag ang 14 ka mga coastal barangay dapat wala na sang may mag-atempa nga magpangitda sumugod kay ina sang hapon para nga malikawan ang anuman nga mga insidente sa kadagatan kag yaman gimando ang rescue kag ang pila ka mga pag-inventory sa mga pwede gamiton sa rescue operation kung sa panahon nga may aragin man sa mga untoward nga ma-damage or matabo sa panahon nga maglaslas si Bagyong Odeng. Aring kabahin sa bahayag ni Mayor Marilyn Era. Karon si Mayor Marilyn Era sa Banwa sang Calatrava. Mayor, ano ang preparasyon naton sa nailapit nga paglaslas ni Odette diri sa Western Visayas? Maayong hapon sa tanan, no? Isip inyo hang mayor diri sa lungsod sa Calatrava, kapatawag ta og meeting sa ato ang 40 barangays o niya sa ato ang mga sa PNP, sa atong Coast Guard o sa atong mga department heads. Nag-meeting mi tungod nga kinahanglan magpreparar ta bisag wala pa tay signal nga numero pero kinahanglan magpreparar gyud ta kay tungod nga landfall na og mga adlaw. So ang atong gihimo like diri sa atong lungsod ang atong gi-establish nga evacuation center, ang atong evacuation diri sa likod sa munisipyo kay wala naman siya mga wala na isulod kay wala na tay LSI nga atong gi-accommodar diha, so pwede na siya evacuation center at the same time operation center. So ang mga barangay gi-advise nato nga mag-meeting po sila inigabot sa ilaha para himuhon po nila ilang plano, ilahang preparasyon para sa nining umabot nga storm. Anya amo po diring na appeal sa
magpadayon sila og canvas og mga vaksinis sa ilahang mga barangay para ang ato ang ginatawag nga herd immunity makuha na nato diri sa atong lungsod sa Calatrava. Mayor, ang imo na lang ang message sa imong mga constituents sa Banwa sa Calatrava. Okay. Kadatong tanan, kita diri sa atong lungsod sa Calatrava kinahanglan mo abide ta ug unsay panawagan nga like ang kaning mga barangays nga niya sa atong coastal barangays dili na gyud mulawod ang mga tao effective karong hapon hasta ugma para pag-imbitar nga dili ta mabiktima sa maong bagyo. Unya ang diri sa kuan sa ato ang mga barangays na disseminate naman nato ang informasyon so himo na po sila sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. So, amo to action, Eric, kasabot ra ka tingali ato, ano? Dili magkasabot. Wala sabot, lakas. Anyway, timay man na kay si Mayor, sang, ano to, Calatrava to, Buso? Calatrava? Calatrava, ti alerto, kag mayagin mga nga magpaibalo, kamuyo timprano pa, sa mga pumulo nyo, para nga mabisan paano, mag-alerto, mag-action na Nelson. Amo man lang na mo importante nga may preemptive measures ka ba? Barpa ni kagutib nga dapat nga hindi ka magulat nga lasrason ka kaysa magiyo ka pa, no? Correct. So, sige, so mo nang pila ka may impormasyon nga aton sini madulong karon nga gabi sa Action Night Patrol Action Eric gikan diri sa norte nga bahin sa Banwa sa nga Calatrava naga-aksyon Nelson Pateño. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Daghang salamat kid Action Nelson Pateño. Gikan sa area sa San Carlos, Toboso, Calatrava. Sa iluhan ta naman ang area sa Talisay, Sinay, Victorias, Manapla, EB, Magalona, Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. May gabi dira kay Nunoy Plaza kag kay Yuni Bilaong and family dira sa may aning barangay Pahanukoy sa mga Bilaong family. Action Arlo, please come in. Aksyon Eric, mga takna alas 8:30 kaina sang aga ang mga katapo sang IB Magalona Municipal Police Station ang nagpatigayon ini Aksyon Eric sang isa ka event nga ginatawag nila nga mobile kapihan ni Juan nga kung sa diin ini Aksyon Eric isa ka police initiated project nga ginapatigayon sa mga kapulisan sa Banwa sang IB Magalona. Suno sa report nga aton sila nga nakuha direkta sa opisina sang mga kapulisan nga ang nasambit nga aktibidades ang ginahiwat ini sa mga kapulisan pinaagi sa paghatag sang mainit nga kape kag assorted nga mga tinapay sa mga pumuluyo sa Banwa sang IB Magalona, ilabi na ang mga trabahante nga nagaobra sa asyenda o kon nagakarga tapas. Ang nasambit nga kahiwatan Aksyon Eric, una ginhatagan nila sang tinapay kag kape ang mga hacienda workers sang barangay o kon hacienda Basagwan, barangay Santo Niño, Banwa sang IB Magalona. Tuman nga kalipay ang nabatyagan sang mga hacienda workers o kon farm workers sang ini sila ang gintanayan sang mainit nga kape kag tinapay sa mga kapulisan diin ini Aksyon Eric bilang kabahin naman sa gidahimo sang mga kapulisan nga kapwa ko sagot ko. Sa pihak nga bahin Aksyon Eric, report nagikan sa siyudad sang Talisay ang City Peace and Order Council o kon CPOC kag ang City Anti-Drug Abuse Council o kon CADAC nagpatigayon ni Aksyon Eric sang meeting nga kon sa diin ang meeting ginpatigayon sa may Talisay City Hall nga napahamtang dira sa may barangay Zone 12A siyudad sang Talisay. Ang meeting sugod ini mga takna alas 9:15 sang aga kag ini gin-sponsor o kon gin-spearhead sang local government unit kag sang Department of Interior and Local Government.
ang mga katapos ang Talisay City Police Station, pinaagi sa pagpanguna ni Police Major Jagger Jimeno, ang Acting Chief of Police sa siyudad sang Talisay, amo ang mga atende sa nasambit nga meeting. Ang resulta sang meeting Action Erek pabutyag nga ila sini ginpahayag nga ang Talisay ginkonsiderar nga isa ka peaceful kag safer nga lugar nga kung sa diin kung paghahambalan ang COVID-19 nga kaso tuman na kanubo sa sini nga mga tinion. Ginpahayag pa Action Erek sang mga kapulisan nga ang Talisay City Philippine National Police ang nakabaton man ini sang info o kon report nga ini sila ang makabaton sang handheld digital radio set nga kung sa din kabahin ini Action Rex sang ginapatigayon nga suporta sang local government unit sa siyudad sang Talisay kag pila ka mga government agencies concerned. Natapos ang nasambit nga meeting Action Erek mga tak nga alas 12 sang odto kahapon nga adlaw. Report na gikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting, mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Field Report! Action! Night Patrol! Ayos, salamat kita Action Arlotica. There you have it. Magabalik ang iyo sa Liga Paraturan when we come back. Balik ang report ni Action ni Nabuso pagkatapos lang ato sa importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought to you by Cobra. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang, samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si
Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa fire ko to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you
to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ka ng baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sa University of St. Lasal Bacolod ng Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa din ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-inkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Putsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdalasang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag
Kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan. Subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ, Aksyon Radyo sa Ini ang DYEZ, Aksyon Radyo sa Bacolod. Nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. DYEZ, Aksyon Radyo sa 684. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa Bacolod. This time, i-check na si Action din Abuso sa final report sa ato siling Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Action na din sa balik ka report. Tapos ka, Mac. Action na Eric naglambot sa 40,800 pesos na balor sa nila suspetso ang Shabu. Ang nagawa naman sa isa ka street level individual at operations sa Silay PNP sa Antilia Zone 2, Barangay 2, Ciudad San Silay, sining hapon. Ang nagpapala mo si Little Hanaya, 25 anyos, kag residente sa Kali 11 sa amunga barangay kag Ciudad. Nagkuha kay Hanaya ang 7 ka steel transparent plastic sachet sa nila suspetso ang Shabu na may kabugaton nga 6 gramos kag ibang pa nga drug para Fernalias. Si Hanaya ang priso karon sa custodial facility sang Silay PNP. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Eden Aboso. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kit Patrol 2. There you have it. Kabugusan ka pagpangalagad sang Action Night Patrol. Miyerkules edisyon balik ini buwas Webes. Ato sa nima patrol unit reporters in action. Nga nagpangalagad karong gabi Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Roger Gutip, Action Edi Naboso, back to back sa itong piloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup Security Guard Tonog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Ciudad Sangpango, Broadcast Engineer Edward Balico, sa kalasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Kung naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasilingan Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, natin magtulog, magpakamuyo, sa iyo pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Mga kaaksyon sa diig naman Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon!
TTX 500. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,